58 ka mga panimalay lockdown sa Barrio Obrero, Lapus matapos na positibo ang duwa ka miyembro sang pamilya sang 80 anyos nga lalaki nga napatay bangod sang COVID-19. 20 ka mga residente nga naka-close contact sang pasyente ginpaidalom sang Iloilo City Health Office sa swab testing. Rerouting sang PUJ kag mga pribado nga salakyan ginpatigayon sa mga lugar. Si Zen Kilantang nakatutok live. Zen. Sad Kate Adrian, umpisa kagabi hugot ang pagbantaya sa mga otoridad sa Barangay Barrio Obrero matapos nga magpositibo sa COVID-19 ang asawa kag ang bata sang 80 anyos nga lalaki nga nagtaliwan sa COVID-19. Ginbaralan ang 4 ka eskinita sa Zone 2 sang Barangay Barrio Obrero, Lapuz kasunod sang pag-lockdown sa lugar matapos nga nagpositibo ang asawa kag bata sang 80 anyos nga lalaki nga napatay bangod sang COVID-19. May nakabantay nga mga miyembro sang PSTMO kag PNP agud masiguro nga wala may makagwa nga mga residente. Pagkapatay niya, gin-home quarantine the whole family sa inang balay. Siyempre wala pa hindi pa wala pa result. Nagba-result 13, then pag positive, the whole family gin-swab 13, susubong na nagwa ang results ng 9 families, 9 members of family, which is duwa ang positive. Suno sa punong barangay, 58 tanan ka mga balay ang nasakop sang strict home quarantine. Ginpaidalom na sa swab testing ang mga miyembro sang 20 ka pamalay nga naka-close contact sang pasyente. Nagpadulong ang City Health Office sa lugar kaina sang aga, agud idon ang contact tracing. Temporarily nag-order si Mayor nga for inog-test ang perimeter sang area, no? Hasta nga makita gid naton kung sa diin gid ang source sang COVID-19 diri sa Zone 2 sang Barrio Obrero. Ginasiguro naman sa mga barangay officials nga mapatigayon ang mga kinahanglanon sa mga apektado nga residente kasubong sang pagkaon kag bulong. Magluwas diri may food assistance man nga ginhatag ang city government. May ara sila nga pabakal ang tanod naton BPAT upod sa PSTMO nga maka-assist sila kung ano ang mga kinahanglanon nga kung ano balaklo nila. What we will do is that for those nga hindi ma-swab, i-quarantine na lang natin to sila for 14 days. Temporaryo anay nga ginirirut ang mga public utility jeepney kag mga pribado nga salakyan nga nagaagi sa Zone 2. Diri magyapon sa may boundary sang Zone 2 kag Zone 3 Barrio Obrero, and kung ma-exit sila diri sa may Mansaya. Nagpatigayon naman sang disinfection sa barangay ang taga CHO kaina sang aga agud malikaw sa kagaw ang mga residente. Sad lunsay asymptomatic ang duha ka pasyente kagindala naman ang mga ini sa isolation facility. Sad. Zen, paano ginatubang sa mga taga Barrio Obrero ining ila sitwasyon do sunod-sunod ning inaagyan nila nga pangabudlay ligad to ol spillman subong tigin lockdown sila. Sad positibo naman ang mga residente nga malampuasan nila ang ilang mga ginapangatubang subong kaga nagakooperar man sila sa local government unit agud makalikaw sa COVID-19. Sad. Madaming salamat, Zen Kilantang.